Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alaga. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pizza 19 na bulan sa Enero tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bayan sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal San Carlos kag Silay, amo lamang ang mga lugar sa Negros Occidental nga may double digit number sang COVID-19 active cases. DSSD may kapin 160,000 ka mga tao nga ginalantaw malakip sa vaccination program. Babae pilason matapos ginbuno sa siyudad sang San Carlos. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Ginakonsiderar na karon sang Department of Health ang pagpatigayon sang house-to-house vaccination para sa vulnerable kag high-risk senior citizen nga target makabaton sang COVID-19 vaccine. Sa House Committee on Health Inquiry, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga isa ini sa ginatun-an nga tikang tungod ginapaabot na nga mabudlayan lamang kon pakadtuon pa sa mga vaccine sites. Una ginpahayag ni Duque nga may identify na nga 4,512 ka fixed COVID-19 vaccination point sa bugos nga pungsod sa diin ang kada site lakipan sang 3 ka vaccination team. Maayo man nga tikang pamalay-balay para masiguro nga ang pila ka kauturan naton nga handom ya nga magpabakuna matuman. Mabudlay man subong kay daw ginakulbaan ang tao bangod sa natabo sa Norway bla nga madamo ang nagkalamatay bangod sa pagpabakuna. Amoy na nga nagwa ang paandam nga kon may ara kabalatian sa kurason, kidney kag iban pa, hindi ikaw pwede mapabakunahan. May manggani niya. Kung ang tanan makapabakuna na, ang buot silingon, ang nabilin nga may mga balatian,
hindi na malatnan kay ang tanan may ara na dipinsa sa ilalawas batok sining makamamatay subong man hindi makita nga kagaw. Ambot ko nga ang nagtuluhaw naman ini nga mga balita. Ang iba naton nga mga kauturan, ang iban mga opisyal pa sa iban nga kapungsuran nagpabakuna man apang wala iya sang malain nga natabo. Dito sa Nuri kadamo-damo gid ang nagkalamatay. Ti bangod sini may jutay na nga apprehension, may jutay na nga kakulba ang pila naton ka mga kauturan labi na gid ang mga senior citizen nga may mga edad na. Ti kalambanan galing dito ti makbutag 70, 80, 90 ang edad. Ang silingon base kung hindi na bala makadala sa kaisog sining baksin nga ni nga gintukib sa nagkalain-lain nga kapungsuran plus iskandalo pa sa nga pila ka mga bakuna. Ang aton sinipumuluyo sa karon ginapilak sa ila ano gid ang inyo gusto. Dumayo man ni kung pagustuhan mo labi na gid kon ang makasarang magbakal. Pili siya, Pfizer siya, Sinovac siya, kadamo sa klase mo nga pwede baklon kag pwede pilion. AstraZeneca ang ginpili mga ni siguro sa syudad sa Bacolod kag iban pagid nga mga kaprobinsyahanan sa bug-os nga Pilipinas. Galing amuna may jutay nga kontrobersiya kay ang ginaduso sang gobyerno suno sa report gin overpriced dire suno sa ligasyon sa pungsod Pilipinas. Didto sa iban nga pungsod ya barato pag-abot dire daw masyado kataas ang presyo, epikase sobra pa lang 50%. Amo ina ko nga porte ang pila ka mga isyu subong. Daw gadua-duha ang pila ka mga mamalida nga posible base kung may hukos-pokos nga nagakatabo sa pagbayranay at pila ka mga negosasyon government to government. Kabay pa, wala lang, no? Kabay pa nga hindi ini matod, kaya man ang ginabakal sini people's money ini mo, kwarta ini sa pumuluyo, inutang, wala kagtuo, para nga mapabakunahan. Di dapat nga wala kuntani sa kung anuman nga mga nagakatabo nga kalamalamhan sa likod sining pagduso sa isa ka brand sang bakuna. Todo dipinsa man na ang Malacanang. Sa ulihe, ang local government unit, ang DILG nagsiling makapagusto man niya ang pila ka mga local government unit kung may budget sila nga magbakal sa ila kaugalingon na luyagan nga bakuna. Ang importante lang makakoordinar sila sa national government. Amo nang pinaka-importante sa tanan. So kabay pa nga ining pag-abot sa bakuna makatapna na sining COVID-19. Wow, sukat siya. Pila ka bulan, isa ka tuig nga pag-agwanta kapag pinitin siya sang aton mga kauturan. Perteng halit niya, ekonomiya, linaslas yagid, porte, no? Ang kapigaduhon, sos, porte. Sira sang pila ka mga negosyo. Ang aton pila ka mga driver, pila mga kabulan, antos, wala income. Ang mga remedyo general, nagpuluti ila kalimutaw, wala gid sang income. Amo ining halit sang COVID-19, galing ti, ginapangabuhi ta na ini. Kung ano man nga kalalatan ang natabo, eksperyensya ina, sang bilog nga kalibutan. Hindi lang ni pungsod Pilipinas ang naka-eksperyensya. First time sa kasaysayan sa kalibutan. Ining COVID-19. Porte, no? Panalasa iya gabi. Sa iban nga kapungsuran, milyon na ang mga nagkalamatay. Milyon man ang mga nagkalaigo. Sos, ang iban, ara pasubong sa pila ka mga ginatawag naton facilities ang kwarentina. Dire sa Bacolod, do? Ay, abi ko, nagsiro na ito nagliga, dara naman. Pinasira ang NBI, kay 5 ka empleyado naman ang inigo. So, swerte, no? Kamuna siling ko nga kung hindi kita maghalong, kung hindi ta pagsundon ang tanan nga ginapangabay sang departamento sang ikaayong lawas, mabuiltada ina sa aton. Te kung iguon kita, te base kung, ay, palayo lang nga hindi naman magsaka ang COVID-19 sa Bacolod, kag base kung isla naman bala, ara na kita sa modified subong,
Ginapangamuyo ko gid nga hindi kita magbalik sa uno ay kabudlay sa pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:08 na, morning na, sa Bilog Gadak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Maulano ng panahon, low pressure area, sos wala untat ang pagbo sang ulan, matugnaw ang kagahon, ang aton patrol, padayon nga nagalagulad subong sa mga dalanon sang siyudad sang Bacolod. Aber, check upon tadugay-dugay kon sino naman ang nagaman sa patrol nagapatugnaw sini nga kaagahon. Amoged, guapaged, baw si Inday guapaged ang ara sa patrol, tugnaw man, aga pa nagbugtaw, nakapaligo na. Kung makita nyo da ang patrol, ang nagasakay dira, guapa, et dalaga. Amo na siya, ang aton partner, karon nga kaagahon, si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning! Good morning! Maulanon nga aga sa tanan naton nga mga ka-aksyon, Action Fred. And of course, sa imo man, did you miss me? Kalain lang sa kadlaw, wala gid sabat. Okay ah. Anong okay? Yes or no lang na iya dapat? Ano ganyan gusto nyo isabat ko? Ikaw, ako anong ara sa imo nga tagipusoon? Sige, na sa nalang layo pang February 14. Aga pa! Layo pang February 14, ate. Gusto na na mga sickness overload. Okay? Overload ah? Oo. Para nakapag-o naman Action Fred, ha? Para magmulumagaan ang aton sining adlaw, sugudan Action Fred sa mga positive vibes. Positive vibes lang ha, hindi isang positive sa kung ano-ano da Action Fred. Kaya tido nagligad nga adlaw Action Fred. Nag-double digit naman kita diri sa syudad sa Bacolod ng mga nagpositibo sa COVID-19. Pikagapon, gin-interview naman si IATF Chairman, Vice Mayor Elcid Familiaran, nga tiyambal niya resulta na ni Action Fred sang pagtipon-tipon na bisan sikreto lang tipon-tipon yapon sa tong holiday season. Tiyambal niya since then pa lang gid lamang Action Fred no sa pagsugod pa lang sang season, sa holiday season, nagpadam na to siya daan nga ti dapat likawan gid para hindi magdamo liwat ang mag-positibo sa COVID-19 dito sa syudad sa Bacolod. Amo ni Action Fred ang resulta kay ang may ara pa man na wala pa nagwa ang resulta sang ginpatigayon sa Action Fred nga RT-PCR. Pero kagapon to gin-confirm Action Fred nga may 5 ka mga personnel sang NBI ang nagpositibo sa COVID-19. Kagati sa aton nga naibaluan do sa 28 pa ni Action Fred mabukas sa liwat kag magapangalaga pangman nga kinanglan nila ipaidalom ang ilang opisina sa disinfection. Siyempre, i-quarantine na itong mga nagpositibo kag umpisa naman Action Fred sang contact tracing nga ginatawag. That's why nga sa gihapon wala mga ka-action, halong-halong lang gid kita kay do kung ano Action Fred do ginakadlawan tayo sang virus nga ato na may nagpositibo na to spiyak nasugudan tanati tapuson tani sila amo ni Action Fred nga panghuna-huna guro sang virus do namian sa iya maghagi kalumpat-lumpat from one person to another. That's why nga dapat tatapon tangaton sini nga mga kaugalingon kag hindi gid magpabaya Action Fred kay ti wala labot sang COVID-19 nga existing nabalo naman kita may another 3 nga variant pagid sang COVID-19 Action Fred, ang UK, ang Malaysian kag ang South African nga variant sang COVID-19. Pero do kumbaga ang namamayag pag kumbaga Action Fred ining UK variant, mga nga ti kagabi may update Action Fred kung madumduman mo to bala nga may isa ka Pinoy nga OFW nga nagpositibo sa UK variant sang COVID-19. Asos Action Fred, ang 8 kaiban pa nga pasahero nga upod niya sa flight nagpositibo man Action Fred. Disgrasya sa
sa ginatawag nga UK variant. Yung mga sample, ginpadala na sa Philippine Genome Center Action Fred, suno sa Philippine Red Cross. Amo naman ang balantayan, kaya sa isa pa lang gani Action Fred, naga-contact trace na sila, kaya ulihin naman to na hibaluan nga nagpositibo to siya. Ang iya to nga asawa, Action Fred, negatibo to sa virus. Pero ang mga nakakadto pa to sila gali sa kundi-indiin nga lugar. How much more pagit, subong lang ho na hibaluan nga ang 8 nagpositibo man Action Fred mayo tani kung tanan sila na contain tanan pagpanaog to sa eroplano tanan nagrekta ni sila tanan quarantine kag wala na nakalagaw-lagaw pa o Yung iban ba sila pa makita? Wala pa man na ibaluan Action Fred kung nakita ni tanan nga 8 ni o kung ano ning status ang 8 kay most probably subong nga adlaw gid mapatawag naman ni Action Fred press con si Secretary Duque Abe o kon si Undersecretary Maria Rosario Vergere regarding man sa sini Action Fred nga update bangod nga kadasig lang Action Fred no paahamakon mo abi daton nga sige okay na lang to kay isa lang do na contain dai nila gali kay may 8 Action Fred nga nagpositibo upod to sa una nga nagpositibo man sa UK variant. O galing, ti gusto lang sa gihapon, maintindihan man sa aton sinuwag action, kag kita man mismo Action Fred, kaya maghambal ka UK variant, subong tawag nila B117 strain. Pero wala kita kabalo kung paano ginausisa sang aton sining mga otoridad Action Fred, kung bala magtanaw dira sa microscope, kung pula COVID-19 na siya, kung nag-color blue na, amo na siyang UK variant. Doon mo na Action Fred balang palamang kutanon sa aton sa mga ka-action, kaya pareho lang daan halos ang sintomas, may ubo, may hilanat, may sipon, kung ano po Action Fred nga flu-like symptoms. Amba nila, ang iba naman nagapati naman nga, continue or padayon lang na sa ila, sininga negosyo. Kaya may kabalo sila nga may ara naman sang COVID-19 vaccine, tinaghimo naman sang lain naman nga puno abi virus kay para mapadayon lang nila ang ila sining pagpangwarta. Kisa Action Fred hindi mo mabasol ang aton siniwag action. Aton siniwag kauturan nga nagasigi ka pamangkot, nagasigi ka kritik, sige pa kamalaot aton siniwag gobyerno kay it's a fact man Action Fred nga medyo may kakulang man sila sa information dissemination man Action Fred no. Correct. Sa pagpaathag man sa aton siniskan kita gani kita pang ginabasol nga mag-post kita ano naman ning ginapang post niyo ni syempre wala man taga post Action Fred kung wala kita sang sources ara man na sa mga national ang aton sources kasi kuha lang kita sa ila sang impormasyon man galing kay kung anong makuha sa nga impormasyon, syempre, amo man ang aton sininga ipalayag sa publiko, kay hindi man pwede na dugang-dugangan tayo Action Fred, magdoktor-doktor kita sang aton man sini na kaugalingon. Dapat, Action din, Action ang Fred. klaro, kag, inibalang pagpahibalo kung tani, kinakulang galis la, natawa to nagkalamatay. Anay kinagkalamatay, may bag-o nga pandam, kung may balatian sa kurason, kidney, kag iba, tani dugay na niging palayag. Correct Action Fred, amakon mo ya. Amo ni Action Fred, ambal nila nga, ay, tanan ta dapat, hindi gid magkahadlok nga magpa-vaccine. Mas mahadlok ka nga malatnan ka sa COVID-19. Pero tikita mo to Action Fred, international na gito, luwas sa 23 kabilog or 20 plus Action Fred no, nagkalamatay matapos ginbakunahan. Grabe na nga mga clinical trials sang ila sinigin paidalom Action Fred ina nga mga pagtuon amo pa na ang natabo. How much more Action Fred sa inihambal nila nga baklon sang Pilipinas nga Sinovac nga may 50% nga efficacy rate Action Fred. Mabalaan ta lang na kay hambal nila basi sige ang 50% na nga efficacy rate biyahe on pala mo kadtos Pilipinas hindi man pwede nga i-cold storage na siya daan sa pagpakadto des Pilipinas. Kaya ang iya nga dala Action Fred nga antidote di ba sa tugnaw lang gakabuhi. Di ko mainitan dira paglambot dira yung 50% nga efficacy rate pila na lang ayhan ang magwa.
Kag same man Aksyon Fred sa iban pa nga mga COVID-19 vaccine nga maabot diri sa Pilipinas. Actually naghambal ang mga OFW friends naton nga daw grabe daw pakita gid nga daw isa ang Pilipinas sa dumakaluluoy gid Aksyon Fred no. Bangod nga syempre travel pa wala taya sang iarkila gid sang bilog abi nga eroplano nga cargo gid Aksyon Fred nga butangan sang cold storage dira para ibiyahe ang COVID-19 vaccine para ma-preserve ang iya sini effectivity Aksyon Fred. Kay tuod na hambalta pagambal sang OFW naton nga listener hambalya nang base madulaan ka epektibo bangod nga hindi siya ma-preserve gid Aksyon Fred sa tugnaw nga amo ina ang ginapangayo or requirement para sa COVID-19 vaccine. Si ano na lang ayhan ang matabo. Oo, let's say Aksyon Fred tagaan tanan halos tanan sang bakuna. Pero wala iya gali isang epekto o kung wala iya sang ikasarang magprotekta sa lawas sa mga Pilipino nga matagaan sang bakuna. But we are praying Aksyon Fred for the best. Basta hindi lang pag-abusuhon sang aton sini nga mga ara sa poder nga mga officials kabay pa nga mangin madinalagon kita tanan kay hindi mangin kaangay sa iban nga pungsod nga nagakatabo nga may ara Aksyon Fred sang kabuhi nga nagakautas nga do questionable man bala kisa mambal ka man nga ati rare case guro pero ti hamak mo 20 plus Aksyon Fred na patay bangod matapos nga tagaan man sang bakuna. So we can kulbaan man ang mga senior citizen subong? Kay sila pag idanak ang kanato nagklamatay senior citizen to mo. Correct Aksyon Fred. Hindi ka kulbaan na. Gani. Kamo yahubin pa. Kami ya ginakulbaan na. Miskan na duwala man na guro pili Aksyon Fred no pero anyways may ara lang na hibaluan kita may mga mid-20s or early 30s nga natagaan man to sa ang same bakuna nga nagka-allergic reaction mga amo na bala Aksyon Fred nga mga nagkalatabo galing kay kung amo na guroy sa hubin pa pwede lang madala sa allergic reaction pero kung sa mga senior citizens na base may malaki Aksyon Fred nga epekto sa ila sinitagsa ka mga kalawasan. Amo na ganing siling ko, tanan kamo, mapabakuna kamo. Ang mga senior citizen, hindi lang anay. Kung ang tanan mabakunahan na, di kundi wala na delikado mga senior citizen. Wala na siyang malaton kay kamo tanan na bakunahan na mo. Dula? Si Aksyon Aidin ga dula-dula sa kahanginan na special communication para makapadayong kita sa aton ninunanon. Aksyon din ka magin? Yes, correct. Gin ina Aksyon Fred. Amo lang hambal migla wala nga kumaga sa mass testing pa bala Aksyon Fred, hindi literal nga sa isa ka barangay i-mass testing gid isa-isa gid ka mga persona da per household. So matabo Aksyon Fred do same man na sa vaccination program in kaso nga unahon ibay mga pamatanon, mga lagawan, wala kay ang mga 65 years old and below and above hindi man kagwa. So, ibutang ta, ipaiway na sila anay sa vaccination program. Nahon ni mga pamatanon or mga frontliners ka mga nagasigigwa, mga perme nag-atubang sa mga naglain-lain ng mga persona. Kagti from there, kung hindi na malapnan, madala na lang Aksyon Fred ang mga ara nga senior citizens nga ara sila tag sa kamapuluyan, ti safe na nga hindi malatnan. Actually din, Aksyon Fred. ang naming ihimplo amo ni. Kundi si Presidente Rodrigo Duterte, daw, hindi lang 75 na siya. Tigi na pangabay sang halos tanan, kaya siya man nagsiling kung mag-abot ang bakuna, mapabakuna siya una. Tani, kung magpabakuna siya, ning live ba kita sa telebisyon bla, na nagpabakuna siya, base lang matagaan kaisog ang mga iban nga senior citizen. Pero actually, Aksyon Fred, recently lang to nakita, kag nabalita taman sa newscast sa national, nga ginbawi niya sa Aksyon Fred. Ang hambal niya nga mauna siya nga mapabakuna. Kaya ang iya rason Aksyon Fred, ang para sa iya nga bakuna, ipaiwan niya na lang kay unahon ang mga frontliners. Ambot silang ng guro Manilag sana Oo. Gusto man na, Presidente kay mo kung Manilag ka na Diba? Nalain na daki nagbuhi sa sugilanon nga kung mag-abot na bakuna siya mauna. Galing kay iya, malaki na matarong Aksyon Fred nga bawion niya man.
Wala man sa Naandad na nagsiling. taos na. Subong ipalayag mo, Islam mo buhas. Wala man sa nagambal nga, promise gidya kung sa bakuna. Naging kuya. Oh. Pero Pagkatapos tita, yun, hindi na siya. Hindi na siya makasubscribe. Kalabanan niya sang promise niya, iba niya nagaka-broken man. Pero hamalila kung if it's broken, actually, it's not a promise anymore. Oh, kasad. Hamalila, I want actually, Fred, keep your promise. Kay if it's not kept, it is not a promise. Mhm. Fred. So, dapat magbuya sang istorya, situanon mo gid. Hindi kay na tulon mo na, nailuad mo na, tulon mo balik. Action Fred. Nadukla mo na, dilapan mo pa. Ay, Klais. Yun pa namin ko lang galing nga tulon, pa iwi dilapan. Teka, amo na siya kinalinan sa COVID. Oo. Ang laway, Correct. delikado. Kung gidukla mo na, hindi na pagdilapi. Oo, kay do kalain man. Kay di damo pa magkalatnan. Especially pag hindi kung wala ka ka-toothbrush. Kalain. Aga pa. Aga pa. Sige lang, Action Fred. Amo ginaiya. So, positive vibes lang yun mga ka-action. And of course, Action Fred, diri sa syudad sa Bacolod, padan sa gihapon, nga nagaulan-ulan, nagatulot-talit, Action Fred, kahit isagin padalaga ni kahapon nga weather forecast or kagabi kali, sang aton sining Provincial Disaster Management Team nga tiari lang di sa gihapon Action Fred, no, ang mga pag-ulan-ulan, especially dito sa northern part Action Fred sang Negros. Di ba ka-experience sang madamol nga pagbubo sang ulan ang banwa iya sang Tuboso kag ang syudad sang Escalante City kag Sagay kag di ginapaandaman ang tanan Action Fred sa mga pagbaha nga mahimo naman nga magluntad kag especially sa landslides dito sa nabukid nga area kay kung mandumduman mo atong nagligad Action Fred nga mga inadlaw nga nagbaha man gulpiada dito sa syudad sang San Carlos, nag-landslide man sa bahay naman sang Don Salvador Benedicto. That's why nga mga muyo kita Action Fred kag tihalong-halong lang gid, dalagid sang payong, dalagid sang jacket Action Fred, dala sang kalo nga mahimo dira proteksyon sa sining maulanon man nga panahon. Action din. Action Ang Fred. ato ni may mga payong kita, ginapangabay ta dala ka kalo, dala ka payong, dala ka jacket. Sa norte nga bahin, kapangabay kita, na kung maglagaw ka, dala ka salbabida. Ay kala. Okay, pirmi ka ba? Gaano Action Fred, no? Amo man na balang na-notice kag questionable man sa iban. Na grabe gid Action Fred, no? Te syempre hindi ta man mabasol kung baga ang dunang manggad ang Mother Nature Action Fred ang balila. On the other side pa labot sang te syempre literal nga mga basura abi napabayan, may mga issue dira man nagagawa na istorya nga may mga ginapang obra nga mga kung ano-ano dira Action Fred nga makaguba sa aton ni Mother Nature. Subong Action Fred may mga ginawa naman nga ganti kuno sang Mother Nature bangod man sa kapabayaan ang mga puno nga nagapamuyong nga nagatilindog dira ot doon kag islan tapanon kag himuan dira sa mga kung ano-ano Action Fred nga mga kanegosyohan. Kadumdum ka sa una sang mga hurubaton sa mga tigulang? Nga ano Action Fred? Nga your foolishness will go back to your body. Nan, amo tuod gina Action Fred, no? That's why nga dapat kabay pa nga mga ka-aksyon naton panumdumon gid ina, no? Bisan sa simple lang ang pagkabutang Action Fred, basura mo, itapon mo, pero sinsakto man nga lugar. Hindi kay pagkita mo sang gatinumpok na gani nga basurahan, dira mo man niya ihaboy nagdugang kapag sa basura, didto ka ho sa may medyo may lugar-lugar pa nga basurahan para at least hindi magtingob dira ang higko sang tanan. That's why nga sige lang sa aton mga ka-aksyon kadamo sa aton siniyong pangatuubang Action Fred, no? May bagyo, may baha, may COVID-19 kag kung ano-ano pa. That's why we should keep on praying nga tani sini nga tuig 2021 makabawi kita sang mga natabo man Action Fred sa tong tuig 2020. So sa aton sa mga action, sa reminders lang liwat, sulit-sulit lang ni naton, face mask, face shield, kag ipabili ng social distancing,
sa tanan man nga oras. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DDX 500 sa kada adlaw kaya DDX 500 may detoxifying compounds nga nagatinda sa atong dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ini sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag-DDX 500 capsule sa kada adlaw. Mas naming help din sa pag-inom sang Mighty C, alkaline nga vitamin C, nag-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa ating immune system, inatap na mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga balatian. Ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, manamay nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sang alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata, kag glaucoma. Observation report kag iban nga balita halin sa patrol, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:28 na, bangon ron. Adlaw na, pulo pamahaw kita, pangumpra na kamo. Baw nami subong sudan, tambo bla, bakla mo gata, sweet corn, takway, pagkatapos mutan mo kasag, ba, oo, pagkatapos parisan mo sa sang pinirito nga panet bala, ba, doa mo nang ginapulo pangita sang ginhawa ko, karon nga kagahon. Ang gaserve si mo, bago lang tapos paligo, gakurug-kurug, katugnaw, gatampi lang tuwalya, ay, kalain, kanamit ipamahaw, karon nga kagahon. Una nga roll call naton, karon nga kagahon. Morning kay Mary Herman, kay Warren Ortiz, kay Janice Guansina Babatan, sang Minuyan, Murcia. Tugnaw na sa Murcia, no? Sa Don Salvador Benedicto, kay Obre Cordoba sa Mansilingan, subong man kay Edward Istanuba Francisco sa Makati City, kay Yolanda Alcayaga Galyegar, kay Lia Galban, kay Dindin Gamonitor dira sa Saudi Arabia, kay Anabel Calderon Doremdes, kay Victor Tugap, kay Steve Ryan Clavero, kay Rune Sidayon Gordon, kay Lisa Castellano Parungaw sa Cabanatuan, kay Jesus Banggoyda, good morning, kay Cristina Feliciano, kay Nulan Tumangan, kay Utay Benedicto, kay Pele Barneso, kay Alex Montisa, kay Moon Lisay, kay Ibon Busierda sa Germany, good morning, kay Lorito Armas Bida, kay Pele Proilan, kay Erne Odasco Lidas, kay Evelyn Nepamusino, subong man, kay Vanessa Mayo, ba ginagutom siya kuno. Vanessa, good morning. Dira sa inyo hapon, sa amundi, tugnaw. Grabe pagid sa inyo guro no? Ang katugnaw. Ang matugnaw gilang nga lugar sa Pilipinas nga purtigid ang bagyo. Kag ang Don Salvador Benedicto, bugal sang probinsya sang Negros Occidental. Areglado O dali lang. Sa aton gali mga utod, malipat ako sinikarono sa mga plantador naton, padakoon naton ang aton produksyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Dira sa kay GM Asdilio Banaa, good morning. Na may nagatamyaw sa Alcala Pamilyo sa Barangay Punta Taytay. Kay Eddie Jones Kalinaw, good morning. Kay Angelina Divino Ligaspi, good morning man. Kay Perla, kay Perla, ba nagamonitor siya sa Norway. Sa Norway, Perla, pila na ang mga nadisgrasya sa ginpabakunahan, no? Daw kadamo sa natabo da mga senior citizen dira sa lugar nga imo nahamtangan dira sa Norway. Diri kita, mabulubog na ang panahon, maulo-ulanon ang panahon. Ay ho, kay may mga low pressure area naman. Kay Lily King, good morning. Ang low pressure area na siplatan 85 kilometro nabagatnan sidlangan sang Zamboanga City kag ini ginaopdan sang intertropical convergence zone nga nagaapekto sa Mindanao kag Palawan. Tail end sang frontal system ang nagaapekto sa eastern section sang southern Luzon. Northeast monsoon o kon amihan ang nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang bilog nga Visayas kag Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pagtupa sang ulan, pagpangilat bangod sang low pressure area kag subungman intertropical convergence zone samtang ang Occidental Mindoro maka-eksperyensya sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpangilat. Kasarangan, tubtob, mabaskog nga huyop sang hangin, gikan sa nasidlangan, pakadton amin na nasidlangan, ang mabatyagan sa kabukusan nga Visayas nga may kasarangan, tubtob, mabalod nga kadagatan. Sumidyo halong-halong ang pila naton ka mga kauturan sa pagpalawod. Amoy na ako nga mahal gawa. Ang isda bangod, hindi makapanagat ang pila naton ka mga kauturan kay kabudlay gid, no? Kadelikado gid. So paiway anay, no? Ang pagpanagat dason na kon daw medyo maayo-ayo na ang panahon. Okay man? Sige, kinahanglan relax kita makadali. Dali lang, ari. Mayo maning balita sa aton mga kauturan. Abi ang libre nga medical check-up, libre nga konsulta.
Di alamon ginasanligan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginagampiligan Padayon Aksyon radyo Bakolon yun kag negrosanon Inyong nga pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamay Pagid ang pila naton ka mga bulo balita baw ang langis ang gatong umibwal naman ang presyo. No, wala kag tuon ni ang ginaatubang naton nga problema. Lain pagid kadumdum kamo sang special amelioration fund ining SAP nga ni abaw 89 ka mga barangay kapitan sa bilog nga pungsod Pilipinas pasakaan kaso bangod sa iskandalo kalamalamahan ambot kun nga maluyagon gikita maghimo sang kalakasan ini mga aligasyon nga 89 ka mga barangay chairman sa bilog nga pungsod Pilipinas pasakaan kaso. What happened nga na disgrasya naman ang pipila ka mga gamay nga kantidad baw amo nang siling ko medyo kun ara ikaw sa pwesto ekstra nga pagalong kay kadelikado kun kapanagtag kabulig ihatag tanan kun anong ginamando sang gobyerno kun 3,000 kun 5,000 kun 6,000 ihatag kag kun kulang-kulang sinintimos dugange hindi pag-ibane kay kun ibanan mo kag may maka-report disgrasya gid ang imo trabaho do ano blang pinili ka sang tao da pagkatapos ya maiskandalo ikaw pagkatapos pasakaan ka kaso disgrasya pa basi kon makakasan ka trabaho amo na ya ang akon lamang ginapahanumdom amliganta ang aton trabaho sos kabudlay mangita obra subong kun mga sinintimos mo lang ihatag na lang na. Dugangi kung kulang. Hindi kay ibanan mo. Pag inibanan mo na, disgrasya kagid. Kay mabalik ina sa lawas mo. Hindi bala? Sige. Kay Ruli Libran, good rapi Libran, good morning. Inateleskopyo ko lang sa talok. Sorry kay Nining Serbo, good morning man. May lang pag-monitor. Kay Dansky Dilapina Robio, stalisay siya. Ga-monitor kaganghi CJ, kay ganghi CJ, morning man. Bao sa Switzerland siya. Tugnaw day, no? Gange? Tugnaw gani di samon. Dira pa sa inyo. Mabugdaw ang panahon. Sige upod-upod lang kita. Tagsa ka kaagahon. Bisan paano nami man nga share kita. Ari ako dire. Ara ka mo da. Gabugtaw ka mo. Gahambal ko di. Gamonitor ka. Hindi ba nami man ang aton komunikasyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:42. Hindi ka mo maghalin. Unahon ko lang ni ang akon obligasyon paid program Balikay Kita pagkatapos sini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa SalangaNo nga kalintangan. Responsable ang pagbalita pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa mga palanggang mga palamati.
Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangka naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon.
batian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapok ang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong nakailangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas. Tulo tamyaw kita kay Jean Marie sa Canlaon City kuno. Baskog ang ulan. Kay Leonila Tarusan, nagamonitor siya sa barangay 20 sa Alangilan. Kay Imbong Jocampo gapangapi sa barangay Maao. Kay Martin Aliling, good morning lang. Kay paring Nick Barca, Cano Rivera, James Patalagsa, JC Sindico, Monsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Gilbert Carion, kay Mayor, good morning, kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Buni Advincula, dira kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kay Jerome Solinap, good morning, kay John Hidalgo Sang Manapla, kay pare Erning Hurilyada, good morning, kay paring Istoy Queredo, good morning lang. Si pare Rimias Arroyo, kamusta ka da? Si Toto Raul Alibuga, kaladlad ka na da? Sang baligya mo. Kay Roy Marino, good morning. Dira kay Biti Lau sa Binalbagan, kay Ruben Tampos ang LTO, gabugtaw na ni. Kay Dr. Valencia sa Binalbagan, kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Engineer Mungkada, morning lang. Bulugtaw na ni sila sini nga mga inuras. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:56 na sa aton mga mangunguma, good morning. Kamusta? Kung wala ka sinuptan, nubo baklanay sa humay, pamigado kita. Base sa tuig 2021, makabalos kita. Gamit kamo sang unique complete fertilizer. Bagod ginapataas ini ang inyo patubas. Paano gamiton? Gamit. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is Sa Bacolod Permits and Licensing nga opisina sa nagapadayon nga Business One-Stop Shop sa Ayala Malls, Capital Central. Sino nagsiling sini? Si Stella Rose Rayos, pamuno sang PLO.
nagligad nga Enero 11 sang ilagin pa sakaan ang numero sa mga kliyente nga nagaproseso sang business permit humalin 300 pa kadto sa 500. Mayo man niya. Bisan paano ang aton sini nga permit sa aton negosyo bayran ta para makapadayon kita sa pag negosyo nga wala sablag, no? Nami man bisan paano basta nga ang pagbayad sa mga premiso naton pati gayuno naton makabulig kita sa Bacolod, makabulig man kamo sa inyo sini negosyo. Wala bla natawag nato nga daw nabudlayan ka nga ang imo nga negosyo base kon gulpi lang madisgrasya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:58 na. Subong man nagatamyaw kita dira kay Apple Alvarez Tadi. Okay. Good morning sa imo. May lang nga pag-monitor kay Warlito Nisha. Good morning man. Kay Marilyn Dilar Olvido Sikihor sa Barangay Pahanukoy. Good morning kuno kay Kapitan Bibing Noble. Sige Kap, good morning May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakaagahon. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pambudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang lipon Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang hinagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginagang pilihan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na na'y Sigsang ano nga kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero si
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay SalangaNo nga kaintangan. Responsable ang pagbalita. Kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga. Sali ka ko. Una. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19.
Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong... Tulyo, San Carlos, Cagsilayo, amo lamang ang mga lugar sa Negros Occidental nga may double digit number sang COVID-19 active cases. Balita Kapitolyo. Detalye sini upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Bisan pa nga nagsakasaka ang kadamuon sa COVID-19 active cases sa Negros Occidental, may maayo naman nga balita bangod may duha na lamang ka mga lugar ang may double-digit number active cases. Ini among sunod sa San Carlos nga may ara sang 23 ka mga active cases kag ginasundan sang Silay nga may 13 na lamang. Good news man bagod may 24 na ka mga banwa kag sunod ang may single-digit number active cases kag may 5 naman ka mga banwa nga COVID-19 free na o kun way na sang aktibo nga kaso. Ini among banwa sang Kawayan, Don Salvador Benedicto, Pontevedra, San Enrique, kag banwa sang Valladolid. Record ni nga ginpagawa kon presentar sa nga Provincial Incident Management Team as of January 17, 2021. Sang Enero 6 kag 9, ang Negros Occidental naka-record sang ginakabig pinakadabo nga active cases nga nagkalabot na kontani sa 104 apang as of January 17 nagsaka sa 118. Ang kaaksyonyugikan sa Kapitolyo. Aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:16 dira kay Arnel Kodjin ano na siya? Kamisura ang iya apelyido. Arnel Kamisura, abaw naga-monitor siya sa Toronto, Canada. Arnel, kamusta da ang COVID-19 sa Canada? Dagsa gyapon? Sige. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga... Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat
mga ka-aksyon for making us number one. Aksyon Radio Bacolod, number one. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number one. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number one with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Unyo sang Nagoya, Japan. Kamusta das di Japan? Kay Monserrat Garcia Lisa, good morning man. Ari ho, gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule kung may bukol nga magtubo sa lawas. Ini mga tumor, bukol sa baga, goiter, arthritis, kag iban pa. Kay isang una ginapaoperahan ini. Ang pagpaopera wala gid problema. O galing amo lang ina, may agi, may pilas, may pinalian, labi na gid kon goiter nga ri sa liog. Tikitaon gid na.
23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 38-27. Una nga bula resulta, 38 kag 27. Second draw, ikaduha nga bula, 3-25. Ikaduha nga bula, 3 kag 25. Ikatatlo nga bula, 2-12. Ikatatlo nga bula resulta 2 kag 12. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Ang jackpot 102 milyones 741,866. Winning combination in any order 23, 44, 22, 26, 16, 12. Resulta sang 655, 23, 44, 22, 26, 16, kag 12. Sa ilo kita, 645, jackpot 22 milyones, 628,379. Winning combination in any order 9, 4, 45, 1, 31, 35. Resulta sang 645, 9, 4, 45, 1, 35, o con 9, 4, 45, 1, 31, kag 35. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na kay Di Anton Diaz. Good morning. Dra sa Patria Village. Ba, si Runa Rihida Traba, ara siya. Belated happy birthday ko, no? No? Aba, kay Mrs. Rosie Cabrillos, 79, puerte, no? Muna nga mga edad puerte na na. Kay Lito Sicondes, sa Kingdom of Saudi Arabia, naga-monitor, kamustada ang pungsod sang Arabo. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian isa. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayong
dayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Yuday Riquintina, kay Cathy Bear, good morning, kay Aida Alunan, kay Maria P. Lobaton, good morning man. Diri kita, balita naton sa City Hall, DSSD may kapin 160,000 ka mga tao nga ginalantaw malakip sa vaccination program. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Bayang Aksyon Fred, mayara na sang inisyal nga lista ang DSSD diri sa mga syudad sa Bacolod angot sa mga tawo kon persona nga hatagan na prioridad Aksyon Fred sa vaccination program sa Bacolod City. Ang DSSD kon madumduman ang isa sa mga talatapan nga gintuginan sang COVAC Council nga maglista Aksyon Fred sang sektor nga hatagan sang prioridad sa pagpabakuna. Ginpahayag ni Pasita Tero ang pamuno sang DSSD Bacolod, ginabanta Aksyon Fred nga yara sa 25,000 ang mga senior citizens sa syudad, kapin 15,000 ang mga person with disability, kag 120,000 naman ang mga pigado Aksyon Fred. Sa karon ang plano ni Tero nga magpakigangot sa DSWD Region 6 para magpangayo sang permit sang listahan Aksyon Fred sa mga pigado nga ginbase sa survey sang 2015 o kon National Household Targeting System for Poverty Reduction. Bangod sunod sa iya, makabig ini nga confidential. Ginklaro man ni Aksyon Fred nga ang ilalista wala nagabot silingon nga ini sila tanan ang mabakunahan bangod mayara sa gihapon sang waiver nga igapagawa ang syudad para permahan sang tawo bangod ang pagpabakuna ang voluntary. Ang nagpalista ako to kay to mga 25,000 tong priority to 25,000. Ang sa PWD 15,000. Kadang sa NHPS 120,000. Nabatian si DSSD Head
pasitatero. Hindi magkalipad mga kaaksyon nga maginom ang Aksyon News sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na kay Frida Abad. Good morning sa Barangay 39. Bao si Sunya Bairas ang Rosal Takuling ang nagatamyaw sa iya. Si Isabel Isblaca sa Santa Rosa, Laguna. Kamustada ang Laguna? Maulanon man. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Saan ano nga kailangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, Padero, kag Rodilin Alvarez Bayabado. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Agapasang banwa Mabugaw nga hangin Agadapyan na Ikaw na ginapamatian Lamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Patayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Patayon Aksyon Radio Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Patayon Aksyon Radio Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radio Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon Radio Una sa balita, una
una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, kagaya na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagawa. Kay Corazon Mangana sa barangay Punta Taytay. Diri kita. Babayo pilason matapos ginbuno sa siyudad sang San Carlos. Si Aksyon Brian Morden by report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, ginabulong subong sa ospital ng isa ka babayi matapos makaangkon sang limagid ka pila sa pagbuno dira sa may President Osmeña Street, Don Juan, Subdivision, Barangay 2, Siyudad sang San Carlos, tinalikdan nga adlaw. Biktimagin kilala diri sa kay Angelo Olavia, 27 anyos dalaga, connection na Fred. Base sa pag-imbestigar sa San Carlos PNP. Ining suspect nagsulod sa compound siya sa boarding house and sangin pamangkot sinisang biktima kung sino siya. Way na duro gamokson Fred gintapungol ini siya kagway panakontento binbuno siya limagid ka asod-asod nga buno. Di buenas lang ining biktima pagdala sa ospital na buhi Aksyon Fredo way gid matamaan. Karon sini padayon pa ang pagpangusisa sang kapulisan kay suno sa biktima diri makit-an niya liwat ang nawong makilala niya lang pero subong hindi niya pa ma-plaster gid ang ini nga sitwasyon bangod padayon pa siya ginabulong sa hospital Aksyon na Fred. Inang balita ini sa Aksyon Brian mo din nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 kay AGB Lahoda. Good morning lang. Sige. Mabalik kita sa mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhi. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal as one. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisa Scrapyard kay Julie Dirla Celestial Hongko Taxmana, kay Edilaos good morning, kag kay Jason Alegria. Ari ho, Evergreen Herbal Capsule. Anong epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa atong lawas? Ginatinluan niya, ginapabako niya, ginabalanse niya ang sistema sa atong lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula, amo ini ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa Kapod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred na recover ang 170 pesos, 170 pesos, 1,000 pesos nga balor sa ginasuspect sa Cebu ang na-recover sa Bibles operation sa Puro Cagay kay Barangay 2, syudad sang Bacolod. Nakapalagyo naman ang subject sang operasyon nga si Romulo Hamatok, 31 anyos, samtang nadagpanang nobya sini nga si Ariel Discutido, 21 anyos. Si Hamatok isa ka high-value individual sa probinsya, samtang si Discutido naman ang ginakabig bilang newly identified drug personality. Na-recover sa Bibles operation ang walutanan ka mga plastic sachets na ginasuspect sa Cebu nga nagabugat sa 25 gramos kahita kag baga. Preso karon si Discutido sa custodial facilities ng Police Station 2 para naman sa mga kaso nga iya sini pangatubangon. Sa sining panahon, importante man ang ikayang lawas. Sagud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sang extracted nga Balitaan sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Morning mana kay Carniel Ron Manaay, kag subungman kay Amor Armas. Good morning May lang nga pag-upod-upod din sa Aksyon Radio. Kay Elizabeth Malaka Gamala, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ako po si Dr. Manfred. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada. Lobos Senior kag kay Rocky Malinaw. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Mighty! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!
sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!